Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Biyernes. Pizza 25 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Action Radio. Oy, pila ka adlaw na lang. 91 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na. 98 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, pila ka mga market vendor nagaplano hindi magpartisipar sa swab test program sang syudad. Pagtukod sang Lusico substation sa Sinda Kamanog, La Carlota, ginalauman makasabat sa problema angot sa masaming brownout sa syudad. Lalaki nga nangayaw sa banwa sang Valladolid nadakpan sa buy-bust operation. Kamatayon sang 53 anyos nga tricycle driver wala sang foul play kaginapatian na lumos sobra nga kahulugbon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Maayo nga balita ini. Sa luyag, magpanglugayawan na kag magbisita sa Boracay. Idlaw na kamo ay no? Nga makakadto sa Boracay, mga turista, nga pila ka bulan na, nga nagpabukot sa ila sini nga mga kabanuhanan, kasyudaran, kag kaprobinsyahanan. Pagsiling bukas ang Boracay, daw medyo nabuhian sang pag-asa ang iban. Pero sa may kwarta lang, kabudlay man. Kita nga mga imol, daw mabudlayan kita, magpaburakay. Pero sa mga may kulukwarta, daw maayo ini nga kahigayunan na makabulubakasyon naman sila. Kon, pamati mayo, pwede ka mo kapadulong sa Boracay kun ang lugar nga dira kamo nagaistar mapaidalom sa General Community Quarantine o kon General Community Quarantine, no? Hindi pwede. Nga kundo medyo para sa Bacolod, babudlay, mataas-taas pa. Suno kay Secretary Bernadette Poyat, ang Boracay Interagency Task Force nag-approve na sa pagbukas ng isla sa mga turista. Pagkatapos, nagsapol upod kay Aklan Governor Joven Miraflores. Pero ang rekomendasyon, ipresentar pa ini sa Interagency Task Force sa IATF. So, wala tonta, kon bala, magatago signal ang National IATF. Pananglitan nga magsugot ang IATF sining karon pagbukas ng turista sa Boracay, dapat ang turista o kung luyag magbisita sa Boracay, dapat
negatibo sa testing sa resulta sang RT-PCR. Kag 48 tubtob 72 oras antes magpadulong sa Boracay. Ang mga turista dapat anay magpa-quarantine pagkatapos sang ila swab testing tubtob sa pizza sa ila pagpadulong sa isla. So medyo may pila pa ka mga pagsulundan, proseso antes kamo makapadulong didto sa Boracay. Bukas sa turista, bisan sa Western Visayas, bukas, kag sa iban pagid, pwede kamo. Nagaedad 21, tubtob 60 anyos sa saka, pwede na. Bulo bakasyon kamo sa Boracay. Masubo-subo man ang pila ka bulan nga pagpabukot bangod sining COVID-19. Pero of course, padayon ang mga health protocol nga patigayunon. Mabuhi-buhi mamala ang Boracay, patay ang Boracay mo. Kaya mga hotel nga tilindog dito, nga mga uho nga kadamo-damo kayo. Halin sa una, puno. Kada simana, bisan wala okasyon, wala signifikanting adlaw, puno ang Boracay. Sos gulpilan doon na matyan, porte, siling sang pila ka mga kauturan naton dito nga nagapuyo, daw nagutman ang Boracay. Amak mo, wala sa nagasulod nga turista, wala sa nagabisita. Di anon mo dito lagko nga mga hotel, anon mo dito ang katahom sang Boracay, kon wala bisita, wala turista. Of course, sarurot man ang turista. Ang ginatawag naton nga among nagabuhi sa pila naton ka mga kauturan nga ginapadulungan sang mga turista na patay siya bangod sang COVID-19. Amo man ang natabo sa magagmay nga mga kalagtuan naton diri sa probinsya, sa Negros Occidental, mga baybayon, sirado man bangod sa COVID-19. Pero kung naghalong kita, kag kung nagatuman kita sang tanan nga mga pagsulundan nga ginhatag sang national, provincial, lokal nga gobyerno, posible nga magabukas man kag makapadulong man kita sa mga matahom nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kung hindi kita magpasaway kag hindi mag-igang ulo sa paggamit sang tanan nga mga butang nga makatapna kag makapugong sa paglapta sang kagaw. Amo ina nga hindi kita magpasaway, nahidlaw na kita sa aton pagginawi sa una, libre suna kita maglagaw bisan diin. Kuluyag naton kung may kulukwarta ka, magkadto sa mga tahom nga lugar, pwede. Subong, hindi na pwede. Masubo na. Stay at home, mando ina, para nga hindi maglapta ang virus. Amo nang siling naton, adlaw-adlaw nga tanan, hindi maglagaw, para hindi ka matapikan, kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Morning na. Aber, check upon ta na. Ang syudad sa Bacolod, kamusta na? Sa Pizza 25, pila kadlaw na lang ang nabilin, 5 kadlaw na lang saylo na kita sa bulan sang Oktobre. Kamusta ang panahon sa gwa dire sa Aksyon Radio? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta ang aton sinibiyahe? Kamusta na ang pagpakadto pakare sa mga pribadong salakyan? Bangod wala ginapahanugutan pa ang mga dipasayro nga salakyan, pero mayong balita, may mga bugas na sila kag may mga food pack na nga ipanagtag ang pila ka mga banwa kag kasyudaran, lakip na ang syudad sang Bacolod. Sa sini nga mga tinion, nagalagulad na ang aton patrol sa mga dalanon, idulong nila sa aton ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod pagkatapos 10 minutos na kaligad na natapos ang korpyo. Como Biyernes subong, ang nagaman sa patrol si Aksyon Eden, no? Tingala ko mga daw kamot sang patrol, kagwapa sang patrol. Kay si Aksyon Eden Aboso gali ang ara nagaman sa patrol. Sa sini nga mga tinion, aber, teleskopyhon tang patrol. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Mayo nga action Fred mo ka namin isang imong topiko sa national no about sa Boracay. Oo, makakulukad to kita dito. Oh, lakatot action Fred kay timo Oo, na ko gidya nagahandom nga magpa-Boracay pero Action Eden. Action Fred. Kundi nagligad to, may anibersaryo kita, ginhuloy pistan ta lang.
no? Oo. Subong palabuton sa Disyembre, hulo ipsanta na lang. May mga bulo budget ang aton bulsa. Ano abi kon didto kita magbulo bakasyon sa Boracay? Perfect, yun na action, Fred. Actually, di ba mo na tani ang plano? Galing kayo do, wala na dayon. Bangod nga naabtan tas ang lockdown mo. Ti Mayo man na nga naabtan ta lockdown, ari pa lang tadi. Kaya kasi ato nagbakasyon, kag nag-lockdown. Hindi ta kapuli, di tanan, bawa kabudlay in action, Fred. Amo gani. Ay, antes sa kumalipat action Eden, tapos mo report mula karon dira, hapit ka na diri sa Waragwagan kag mamahaw kay birthday subong ni Action Rex Kantong ipulawan niya gid ang mga Balenciana ho, kag mga Wow, pagkaon nga grabe. gindulong di. Tingala ko nga Oh, pagabuto. grabe. Oo, ang yatimbang nga rin ha, sa pagkadamo-damo sa pagkaon hapit ka di para mabusog ka. Perfect, grabe. Saktuhan in action, Fred. Makadali, ari pa kami ni action nani sa Singapore mo. Karagay. Sige, dugay, makuha na kami, mabalik na kami da. Diba, saktuhan yun ang mamahaw kami, ah. Pero, bisan makapunta tayo na lang, action, Fred, ang ando sa iban. Oh, Bisan hindi na okay na na. punta tayo na lang. Pero makapaliwa-liwa lang wala action, Fred. Makalagaw-lagaw, upod banding ang pamilya. Kaya kumadumduman mo sa una, action, Fred, share ko lang, bisan kami, action, Fred, nga pamilya. Pag-abot yan isang Domingo, kon Sunday, tapos simba, abi, mamahaw ginaiya sa may baybay, kay para makabanding-banding, makita sang bagong tanawon, Mayo gid. makatanaw-tanaw, action, Fred, kay para hindi man bala, makapatawhay man kung bala puputok, action, Fred, ang mental. Cambio klima. Oo, perfect. Amo na, action, Fred. Subong niya, limitado ng tanan. Tapos mo sa trabaho, puli ka na lang yung action, Fred, kag magpahuway, upo dira sa imo pamilya, kag pagkabuas naman, amo naman, sulit naman, trabaho naman. Do wala na wala excitement, action, Fred, ang imo isa ka adlaw. Nga, for example, buwas yung adlaw, ay, may gina-look forward ka nga, may atinan ka nga birthday, abi, kung ano nga event, kadto ka to sa may SM, may inom-inom, tanatanaw sa iba't nga tao. Pero subong yung action, Fred, it's a no-no na. Kahit hindi na paminsar mo ang COVID-19. Do kay lidlaw no? Kay lidlaw, yung action, Fred, damo, gani, naghahambal nga grabe, no, ang Pilipinas, bala, grabe, gid ang focus naton sa COVID-19. Halin sang Marso, nga balita ay, hasta subong balita ay din sa COVID-19 lang sa gihapon. Pero kung tanawon mo, action, Fred, si saon mo bala, ang iban nga pungsod, do wala lang, they get to live by it, kung baga, action, Fred. Ara na bala sa ila, palibot, naga-exist na, ara ng COVID-19, mapadayon. Pero, latawon mo, action, Fred, sa Estados Unidos, bala, ara gyapon na nagapa-beach, gyapon, nagahiwat sa mga party, kag tanan nga mga events nila. Amo kung nang tanawon kritika damo man- patay. Oo, amo na akong tanawon mo, action, Fred, damo-damo man ang kaso sang ila dito nga COVID-19, kag nagkalamatay, action, Fred. Pero good news man sa aton niya diri sa syudad sa Bacolod, kay kagapon na may sabat na, action, Fred, may letter reply na si DSWD Secretary Rolando Bautista, angot naman sa ginpangabay ni Congressman Greg Gasataya, nga kung pwede, mahimo makabaton ang mga Bacolodnon sang financial assistance. Inaya. Nagligad nga September 8 ni Action, Fred, mo una ni nagpadala sang sulat si Congressman Gasataya kay Bautista. 3 ka klase ang makabato ni Action, Fred, sang emergency subsidy kung tawgon if ever nga madayon gid man. Una, amo ining mga sektor nga naapektuhan sa pagpatuman sang MECQ. So, valid, sulod ang Bacolod. Ang mga kinpaidalom sa granular lockdown, kag ang mga persona na kwalipikado pero wala nalakip sa SAP. Di nagpanukyan si Congressman sa transport sector kag iban pa nga hulaton lang ang anunsyo sang DSWD angot sa pagproseso sa pag-apply para man makakuha sang ayuda. Di palareho as lang nga balor sang emergency subsidy ang mabaton sa mga kwalipikado. Actually wala pagid man sang kung pilagid bala kung size media pon o kung may iban o kung may subtraction, Fred. Pero ang DSWD sa idalom sang bayanihan 2 may 6 billion pesos nga pondo para naman ihatag sa mga action, Fred, nga mga nagapangabay man bala kag mga kwalipikado gid nga makabaton sa gihapon kag lubos nga apektado
sa padayo na nga pandemya kag depende sa quarantine status naman sang ila sini nga lugar. Pero Action Fred, lakip na dira ginaulikit sa wala labot ng transport sector, inibilang mga vendors naton. Kaya mo pa ning ginaduso, subong nga bakit maapektuhan naman. Kaya iti, kung madumduman ta, gina-propose ni Action Fred mo nga iswab ang tanan nga vendors una gid sa may Libertad Market. Pero ti hambal nila kung mag-swab sila ng Action Fred, syempre quarantine, untap nang yapon ang ilang negosyo. So, ginapropose man nila 10 days lockdown na lang instead sang swab mass testing sa mga vendors. Pero wala na gyapon Action Fred pilitay ha, kay ti ila man niya kinamatarong kung hindi sila magpaidalom sa swab test. Kay damo naman nga ti may mga asosasyon man sang vendors bala sa Libertad Public Market naghambal nga damo sa ilang mga miyembro nga hindi luyag magpaidalom sa swab test. Kaya ang iba na hadlock, ang iba may palaligban pa Action Fred. Sunod naman niya sa aton nga mga konsehal diri sa syudad sang Bacolod. Kung hindi gani magpaidalom sa swab test, isira temporaryo man ang ila sini nga balaligyaan Action Fred. Kaya syempre, unfair sa iban or maapektuhan man kung hindi sila magpaidalom sa lockdown. So, sa swab test, I mean. Pero hindi man na sila pagtingbon gid Action Fred by group na amat-amat lang swab testing. Oo. Pero kung tarawon mo Action Fred na man iningatikang para masiguro wala kay tiyang kung si Silito Dayatan pa city legal officer amo na sila nga mga tawo managatubang sa mga nagkalain-lain man nga tawo, especially kay nagabaligya sila, tinagabakal da sila, hindi man malikawan kis wala nga aragyapon mo may mga asymptomatic na pasyente. Base lang wala sa daho, hindi lang Action Fred sa sa istoryahanay wala, kundi sa daho kwarta Action Fred sunod sa aton ng mga health authorities pwede man dira ang mode of transmission sang ginatawag nga COVID-19 Action Fred. Kay ti kagapon daan may 23 ka mga COVID-19 positive ang bag-o nga na record nga napatay naman sa Western Visayas alone lang ina Action Fred. Baldo na Action Fred, kaya ito yung pinakadamo nga napatay kahapon sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, I mean, nga pulo, yung sundan sa Iloilo City nga may 8, sunod ang Bacolod nga may 3, kag tag-isa naman sa Antique, kag Aklan Action Fred. Kag kagapon, gali nag-anunsyo si Mayor Jerry Tranias, nga ginarekomendar naman nila nga from GCQ ang Iloilo City, ipaidalom naman liwat Action Fred sa Modified Enhanced Community Quarantine, kaangay naman sa syudad sang Bacolod. Pero tinahulat pa ina kung maprobahan ng mga rekomendasyon Action Fred kay based sa base man sa pagtanaw na sa mga records ng DOH 6 perme may ara gidya Action Fred sa gyapon sang pagtaas o pagsaka sang kaso sang COVID-19 nga ma-record diri sa aton. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox Lucoma. Observation report kay iban pang balita halin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na. Makahilidlaw tuod no? Nablang ko Domingo, guwa-guwa kamo kadto sa Don Salvador Benedicto, sa Sipalay, kag iban pa nga mga matahom nga lugar dire sa probinsya sa Negros Occidental. Daw ginapananaw ko bla, nga pag-abot mo dito sa Sipalay, hinubaan o kudiin mga lugar, bakal ka isda blay nga priskagid, pagkatapos isugba mo, may baboy ka mga ginasugba, sus, daw ginapananaw ko bla nga pag-aso-aso pa siya, pagkatapos ibutang mo sa lamisa, paupakan sa kabataan, sus. Ang iban na gataka sa baybay o kung swimming pool man lang, gatakam-takam sang
pamahaw pagkatapos idalom ikaw sang matahom kag madabo nga mga kahoy, sus makahilidlaw, san o pa ina mabalik? Sa kanamit oo. Daw pamatyagan ko daw kanami nagid lagaw-lagaw no kahilidlaw nagid. Kaya nung pamahaw nyo da, amon di damo kami pamahaw di, birthday ni Action Rex Cantong, amon news direktora. Dugay-dugay ko no, maluto naman to ang pila ka mga putahe. Thank you gid Action Rex ha. Happy birthday gid. Mao kanamit. Ang ako niya gusto kanon subong ng talong bala, kung damo talong subong barato, isugba mo siya, tapos panitan mo siya, pagkatapos tapad-tapanon mo siya, kaguran mo si ahos bala, sibuyas bombay, pagkatapos mo tampatit kag sinamak, so sa pagkananam. Pagkatapos adobo kagagmay nga lukos bala, da mo na ginapulo pagita sa ginawa ko. May kalukalo ka, asos, puwerte. Sa pagkanamit o wala tupong. Ang gaserve si mo, gapulo pangilay pa. Ga short slipot, ga guwapusod, aragay, gana-gana, itnamit ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radio pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolon man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolon sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampigan padayon Aksyon Radio Good morning lang kay Ronski Beato Conijos, kay Pablito Onopre. Good morning may lang pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Subong man dira kay Pareng Istoy Nestor Querido ga-monitor na karon nga kaagahon. Si Toto Raul Alibugas Dalomda naga bugtaw na siguro ay no. Kay Pare Rimias Arroyo, good morning.
gapulo pangapi na ni siya por sigurado. Kay Nini Patos Burgos da. Oy, Nini Pato, kumusta? Ano ka da? Kamusta? Galibot-libot na aga pa? Oh, sige, areglado monitor lang ah. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Uy, areho. Next year, kundi subong ga bulubatyag pakita gaulan, gainit, ginapaabot sang pag-asa ang La Nina. Nga ginapaabot magatuga sang pag-ulan salos tanan nga bayan sang pungsod sa una nga kwarter sang tuig 2021. Magsiling kauna nga kwarter, 3 ka bulan asod-asod, Enero, Pebrero, Marso. Bating Marso, tig-ilinit ina, hindi ba? Summer ina. Kung magsugod ang La Nina, ang maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon, amo ang Visayas, Mindanao, kag eastern part sang Luzon. Ang buot silingon, makabulubatya kita sang ulan, matugnaw nga panahon. Kung sa bagay, tugnaw giman eh. Ang Enero, tugnaw pa na sa Disyembre. Kaya man ko na Disyembre gaulan yelo dito sa China, kag iban pagid. Pagkatunaw sina Enero, Pebrero, porti na pamalatyan, ubos sipon sa kabataan, bangod matugnaw ina kayo ang huyop sa hangin gikan sa Siberia, tupa diri sa aton gikan sa China, tupa diri sa aton portes pagkatugnaw. Dugangan pa sang siling sang pag-asa nga La Nina. Ining tig-ululan. Siling sang aton mga utod, mas maayo pala niya. Ang tig-ululan, hindi lang bagyo bla. Kay kung bagyo, basi makatuga naman sang baha. Di kung magtuga ini sang baha, disgrasya. Dihamak sang aton mga kauturan ang maantos naman. So, preparahan ta. Ang masunog na tuig. Dali na lang ha. Dali na lang. Dason nga inadlaw, Oktubre na. October, November, December. Sa ilo na kita. Tuig 2021. Ini amat-amat naman ni. Gatuluhaw ang mga politiko. Kabalo ka naman ha. 2022 may eleksyon. Galing ha. May nagakasa pa subong. May nagaduso pa sang Noel o kon no eleksyon. Nabuyayawan pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Relax kita makadali. Dira lang kamo. Hindi kamo magalin kay mabalik pa kita pagkatapos sining paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay anong kailangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta? Ang iban gahuragok pa, bangon ron, adlaw na, alas 4:40 na. Sa karahon nga panahon, porte ka delikado, pandemic, ang krisis pagkalibutanon gid.
ang mga plantador naton gamay kag lagko ga kuriin. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na sa dumaano na gid. Ang iban wala makataya sa luto kay kuno ang iban nga mga outlet sirado. Damo na nagdalaog, no? Kadagko pa. Ti ang PCSO, ariho pamati mayo, ang taga Bacolod, maano naman nga kuno, base pa malang mabalik ang STL. Nagbalik, kag ibalik ang STL, pero wala pa madala ang siyudad sang Bacolod. Tugutan nga ibalik ang small town lottery sa pipila lang ka lugar sa Pungsod, Pilipinas. Ano ini nga mga lugar? Nga ibalik ang small town lottery. Ibalik ini sa Abra, sa Nueva Vizcaya, sa probinsya sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, probinsya sang Surigao del Sur, magluwas lang sa Davao City kag Olongapo City. Setyembre 23, nagligad pa, ginbalik na. Ang tanan nga wala nabutang sa listahan lakip na ang probinsya sa Negros kag syudad sa Bacolod, magapabilin, suspendido ang small town lottery. Ang iba naton nga mga utod, amulan ni ginahulat, nga adlaw nga tanan, gapatad, gataya, inablang pagpasimpalad ang tinaga nga base. Ti siling sang ako nabiyan gani sila niya, kung hindi ka magtaya, wala ka man tsansa magdaog. Kay ang nagadaog, nagataya. Amo man na iasa sa una sang Philippine Charity Sweepstakes nga gindula na ginbuslan sang luto. Di ang luto, kung hindi ka magtaya, hindi ka magdaog. Amo na bla pasimpalad ini, ang Pinoy luyag magpasimpalad. Base bala. Ang base magtupa, base magdaog, base. At least may ginapinsar sa bala, siling sang isa ko kabyan, inablang action pride niya nga matulugan ka, pagbugtaw mo, dakop mong imo kutiho o kung ang imo nga numero, basi ikaw o nagdaog, bisan hindi kanya magdaog, at least daw may ginapaabot ka bala. Adlaw-adlaw nga tanan, daw may ginapaabot ka, gapangamuyo ka, basi magdaog ka. Niko ti pila ka tuig na taya mo niya, mga 5 tuig na, niko kadaog kagit niya, bisan isa wala gid. Bisan isa wala. Niko bisan tagyutay, wala gid niya, wala gid. Di ko sige taya mo niya wala untat. Niya base pa lang niya. Niya kumadaw ko ilaw. Instant millionaire. Wala siya untat. Kung nabi isa ka outlet sirado, galambiyong na siya kung diin nga mga outlet, mataya gisya mo. Kag kung makataya siya, niya pa rin daw kuhan ko bala, daw uking-uking na pamatyag ko. At to ba lang niya ang ginakaptan ko numero, di ko na pananaw ko, kapag madaog ko. Hindi ko pag-aagang hindi ka kadaog niya mo magyapon, taya magyapon. Niya kaya hasta mintras niya, nga ara na siya, mataya ako. Niya bisan 20, 30 anyos kung buhay pa ko, basi jackpaton kag makadaog. Nablang base to, no, nang may ginapaabot ka bala, nang pagbugtaw mo, dahil mo lantaw sa numero mo, pagkakita mo daw may isa kada, ginapiyong niya matay niya, basi dahil ara gyapon, isa, 2, baw niya 2 lang ba.
Kanugo niya, baw niya kung atong numero na ginbutang ko kapon. Tani daw may tsansa. Sus, labi na gay ko niya. Ari, isa. Spunta mi ara. 3. Sus! Di niya, kanugon 3 lang. Purte, no? Muna bla. 3 may ara ka na uli na. No? Hindi bla? Kung ang ang lutog, taya kabi pila na subong, tag 25, sobra. No? Kung 3 ka numero, iuli na. Galing budlay man, no? Amak mong kombinasyon, sinapla kalibo. Perte niya ang kombinasyon mo. Inang galjakpat tag 300 milyones, balo ka kung sinong katalayas na, ang may mga milyon, ginagastuhan ginaya, may accountant ginaya, nga gasuma sa tanan ng numero, tibisan magbalor na sa tag 1 milyon, tayaan gina, tiyamak po 300 milyones, igambol mo 1 milyon, kung dumaog ka, perting ginan siya. May ara ginaya, suspertin ang accountant na ginasugo na tanan niya nga kombinasyon, butangda. Ang 1 milyon nga taya, tanan nga kombinasyon, ti sila lang na iya madaog, kasi sila lang makasarang siya na. Ti kita ya, bisan tuon nga pulupinsar kita, antayan tiya, tag 3 ka numero lang, tag 4 ka numero lang, amo lang masarangan sa bulsa mo. Pero ka paabot pa, nga basi magdaog pa may ara gimana. Kung kaysa sa tag 3, 5 tuig, may ara giman kaysa. Daw ginakulukaluyan man nga magwa ang numero. Iban niya ti lucky pick lang na. Ang ginatayan, iban wala na balaga panumdum sa numero. Nya raw lucky pick lang. Machine na lang ang mahatag sang numero. Abi mo, 40 ini Ini bilang milyon. Sa una sang may dilidubol, amo man na. Taya gid, bisan inog bakal asin itaya anay. Kay base ang 20 pesos mag 1,000. Amo na yang pananawan sang Pinoy mo. Magambol siya. Nga may ara sa blagi na paabot. Base, inatag 5 tuig wala katlaw daog, pero sige lang. Taya lang nga taya kay base nga magdaog. Konsan wala takbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na morning sa pila naton ka mga kauturan nga nagaupod sa aton karon nga kaagahon kay Engineer Mungkadada sang Silin Homes. Good morning. Bao si Judge Nap Diamante nag-retire na ni. Kamusta ka, Judge? Okay lang. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Good morning. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Reuben Tampos sang LTO. Gahimos na ni, gabugtaw aga pa, gapadulong sa iya sini nga opisina. Si Pare Kinit Pabon daw, ula na ko batia. Kamusta ka, Pare Kinit? Bati ko daw, nagmilyonaryo ka na. Morning da, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta
banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ang nagamonitor karong nga aga, ariho ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Kinanglano naton ini nga babantayan ang aton ikaayong lawas kadelikado sang panahon sumong. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang importante sa tanan nga makabakal gid kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton lawas kag nagadipinsa sa mga balatian nga naghana pa magtapik sa aton kalawasan. Life Extension Vitamin D3. Mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Negros, Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5, diri kita. Balita naton sa Kapitulyo, pagtukod kuno sang Nosico Substation sa Sinda Kamanog La Carlota, ginalauman, makasabat sa problema angot sa masaming brownout sa syudad. Balita Kapitulyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
Gin pa siguro ni La Carlota City Councilor Manuel Badillo nga chairman sa Committee on Public Utilities sa mga residente sa syudad sa La Carlota nga may nakita ng solusyon ang problema angot sa perming brownout sa syudad. Sa mensahe nga gin pahibalo ni Councilor Badillo sa official FB page sang La Carlota City, yagin siling sa nakaligad nga 3 ka bulan nagpatigayon sila sa committee meeting upod ang miyembro sa ESD komitiba sa diin ginimitar ang general manager sa NOSECO nga si Mr. Jonas Diskaya. Suro sa konsihal, isa sang gin plastar nila nga problema amo ang masabing brownout sa syudad sa La Carlota. Dugang pa ni Badillo nga ang rason siri bangod na kulang sa power ang syudad kay ang substation ara padahamtang sa banwa sang San Enrique. Sa karon suro sa konsihal, may ginapatindog nga substation ang NOSECO sa unhan lamang sang asyenda Kanmanog. Nga mo naman ang mangin solusyon sa reya katabo nga brownout sa syudad. Kung matapos na ini nga substation suro sa konsihal, magabalik na sa normal ang power kag maresolbar na ang problema. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henevaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:02. Amo ng problema subong, ang brownout gid. Amo ng siling lang nga kabataan, pa eskwelahon ta, pag-internet, cellphone, kagiban pa. Ti, guba gid ang pa eskwela sa kabataan. Brownout aga og to gabi. Diyot dako nga ulan, brown out dayon. Luwas nga guba ang pag-eskwela sa kabataan, guba pang kagamitan mo sa sulod sang puluyan. Amo na bla? Sige na kuan tagid, ginduso tagid, kamol tagid nga duso, bisan kaalang-alang. Pati araw lang tawa bla? Hindi pa preparadong iban, iba gani man dira na lang. Kay hindi preparado bangod sining kagamitan subong guba na hindi maayo ang serbisyo sang aton sineko kagiban pa nga mga kooperatiba. Problema no ang mga kabataan. Galing ti importante man ang edukasyon. Ako wala makubunggo da, okay man ko da. Galing nganyam lang pag-abutan ni isa nagkakaigo nga panahon ng tayuyon bala nga pag-eskwela. Di subong di nga kita eskwela kabataan na sulod sa puluyan. Pagkatapos, di kung tigaan mo exam, sila masabat na kay hindi man. Amo gani nga wala na exam nga ihatag, kaya kabalo mas la, na kung tagaan mo sang examination ng kabataan, kundi sa kabalo, mangkot na kay nanay, tataya, hindi galis magulang ya, niya nung sabat siniman. Di kundi ang bata ya, wala gatuon, ang gasabat ya, ang mga guardian ginikanan. Amo na bla, may mga kapaslawan sang edukasyon subong. Ngati luyag Manila labi na gid ang mga private schools ging kasagid di subong mga 20 gid ka mga pribado ang bulutuan masira sila. Ang rason ano? Iba wala sing nagpa-enroll, nubo ang enrollment. Ti ano pag kasarang mos na magbayad sa manunudlo mo, tanan-tanan mo da nga pagpakayos sa imo eskwelahan, balaran mo tubig, kuryente kagiban pa, kay wala ka estudyante. Anong ibayad mo sa maestrada? Kaya ang enrollment perti kadyutay kundi naglisensya sila sa DepEd nga temporaryo masira. Kagkod base magbalik kita sa normal next year, amo na lang ang pagbukas ng tagsa nila kabulutuan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:04 na sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, kabudlay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ito, Philippine Standard Time, las 5:14 na. Diri kita, balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, kamatayon, sang 53 anyos nga tricycle driver, wala sang foul play kag ginapatian na lumos sa sobrang nga kahulugbon. Detalye sini. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Wala na sa plano pa ang pamilya Alisbo. Ngay pautopsi pa ang bangkay na Belino Alisbo, 53 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang Villa Servando, Barangay Singkang Airport, sinisyudad sa Bacolod. Ini matapos kay mismo Action Fred, ang pamilya ni Alisbo ang kumbinsido nga wala sang foul play ang kamatayon sini sa pagpati nila nga nalomo sini tungod sa sobrang nga kalugbon. Sa pagpakusisa ni Police Staff Sergeant Joe Mardura, investigador sa Police Station number 8 Action Fred, wala man sa Pinas nga nakitaan sa rawas ni Abilino Alisbo sa ini makitaan kahapon sang aga sa isa ka mga isda sa nasambit ka lugar. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Joe Mardura, Action Fred, nga antes parang nasapuan ang bangkay ni Abilino Alisbo kahapon sang aga, timprano pa ini nga nag-inom o po siya magbarkada dira sa mahigat sa baybayon sang Villa Servando. Apa nagpauli man ang iya si makapdaran kag siya na nabilin sa pagpati nagpaligo ini rason sa iya sini pagkalumos. Why man to kagawad, Paul? Play nga natabo. Tungod siguro sa hulugbon la. Kaya halin sa alas 7 sa aga, pagkato alas 12, sa udto, kano kagapon, nag-inom sila. Oo. O sari-sari ila inom. Yung mga upo, gani, why nakabalo, kung ano nagkalatabo na dason, kasi ginbiyaan ng nila dito sa may gatang baybay, sa ginagina nila.
pwede rin makitaan. Basta bilang naligo, eh, pagkatapos na lumos mga alas 6 sa aga, nakitaan tangga panguhisda na sige baybay. Why man sa mga pilas iban sa lawas, sir? Wala gigagawad, wala sa pilas. So, nung plano sa pamilya, sir, ipa-autopsy pa? Ay sila plano, pa-autopsy, hindi naman sila kung mag-autopsy. Palubong na lang nila. But sila kung sila kumisito, man sila sa natabod, kaparte, mas lang wala foul play. Oo, okay. Ang upo niya sa inom, atuman mo, doon nagnulsob, nakipabayaan nila. Wala nila, ginpendulong na lang puli. Action Press Police Staff Sergeant Joe Mardura, investigador sa Police Station No. 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magmanma, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Morning kay Milili Oligo, Barbara Siran, Alex Puentes, kag Jocelyn Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kadayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, jackpot 76,329,216. Resulta in any order: 8, 39, 25, 35, 5, 49. Resulta sang 649, 8, 39, 25, 35, 5 kag 49. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 7,501,899. Resulta, in any order, 38, 9, 7, 18, 29, 12. Resulta sang 642, 38, 9, 7, 18, 29, kag 12. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
akong nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para market vendor nagaplano nga hindi kuno magpartisipar sa swab testing program sang syudad. Uy nga man. Balita City Hall. Detalye sinayopon kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action of Fred, gain na pahayag ni John Abaw, ang market supervisor sang Libertad Market, nga mayara sang pila ka mga market vendors nga nagaplano nga magpatuman sang voluntary lockdown sang ilang mga puwesto sa merkado. Action Fred, kasunod sang ila plano nga hindi magpakigbahin sa libre nga swab testing program sang LGU sa Bacolod City. Gain na pahayag ni Abaw nga base sa iya impormasyon, may pila ka mga transient vendors ang nagsapol sa annex building sa Libertad Market kahapon nga adlaw kag nagpabutsyag nga hindi sila Action Fred mag-intra sa swab test program sang syudad. Sa karod Action Fred, wala pa sang final nga notice o kun impormasyon nga nabaton ang mga market vendors angot sa PETSA sa pagpatigayon sang swab test. Gain pahayag man ni Abaw nga may pilaman ka mga market vendors nga mayroon sang ikasarang ang nagpa-schedule sang RT-PCR test sa mga pribado nga laboratorio. Kung nga nag-meeting kuno to sa Annex Building, ang some of the transit vendors nga ara sa fruits, sa dalong dapat sa fish vendor dapat mga transit, nag-angila dugin kay sa nila nga voluntary lockdown sila kuno 10 to 15 days. Pero hindi sila mga ayuda sa gobyerno, ang nila, hindi may ayuda sa syudad.
Pero sige nga hindi kami magpaswerte, sulato na lang namon nga matapos ang COVID. Nabatian si Jonah Abaw, ang Market Supervisor sa Libertad Market. Rekomendado mga ka-aksyon ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bagod bayara inis ang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italak na.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction Kay Jocelyn Liboon Dispoho, Cristita C, kay Evelyn ni Pomusino, kag Marjon Pilasol. Ang iban na karon naman na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This time. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning sina Torres dira sa Hong Kong, Subuman Maria P. Marabilia sa Puerto Princesa, kay Ismael Topas sa Laguna, kay Belen Dilpin, kay Fernando Lombre. Nagaupod sila sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Lalaki nga nangayaw sa banwasang Valladolid nadakpan sa buy-bust operation. Detalye siniupod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-action, Fred, na dakpan sa buy-bust operation, ining isa ka nagpangayaw baligya sa illegal nga droga dito sa may Purok Highway, Barangay Tabaw, Banwasang Valladolid. Dinalikdan nga adlaw. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Jusel Pilarta, 23 anyos. Ini siya pumuluyo gidya sang Purok Santan, Barangay Cabog, diri sa syudad sa Bacolod. Sa pagpanguna mismo ni Police Captain Joseph Catonina, hepe iya sang Valladolid PNP. Tigayon nga nabaklan ining suspitsado kag nakuha siya sini nga puder. Ang balor 34,000 pesos nga nipatihan shabu. Drug paraphernalia, isa ka motorsiklo, 1,000 ka pesos pagid nga buy-bust money. Ang suspitsado karon tiara na priso na sa custodial facility sang Valladolid PNP kag mga tubag ni siya sang kaso sa paglapas iya kun ano nga mga sections dira sa idalom sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa Jan Siba dira sa Moises Padilla. Good morning. Kay Action Rex Kantong kabugtaw na siya, sigurado. Birthday niya karong nga adlaw. Tiara na de ang pamahaw ara sa gwao. Gahantal ang pagkaon sa gwa, perti man si Action Rex sumagiwat sang kadlawan niya, no? Porte ang pagkaon. Ari anay ho, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig sa tinlo, ginapabako niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Ang panakot niya turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang kita vitamina, suplayan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka magnesium, calcium,
Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred, may 19 tanan ka man nagaladagpan nga mga violators nga padayon sa gihapon nga wala nagsukso sa face mask, nagalapas ang curfew, amuman ang wala pagpabilin sa social distancing. Duha diri nadagpan sa police station number 2, 4 sa police station 4, isa sa police station 5, 3 sa police station 7, 8 sa police station 10, kay isa naman ang nadagpan sa Bacolod City Mobile Force Company. Sa dugang panaton nga balita, Aksyon Fred, patay naman ang duha ka mga persona matapos nagbungguanay ang ginasakyan sini nga motorsiklo las 8:15 sang gabi sa Purok San Jose 2, Barangay Poblacion 2, Siyudad Sang Sagay. Ang napatayan yung kilala sa Ilananday Adan Pesanon, driver sa isa ka motorsiklo, kag residente sang Banwa sang Don Salvador Benedicto, kag Gerson Delagao, backrider sa isa pa ka motorsiklo, kag residente sang Siyudad Sang Sagay. Ang mga pilason, amo naman Rijan Mendez, nga among driver sa isa ka motorsiklo, kag isa pa ka backrider nga si Noel Maranyon. Sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan, si Pesano ng padulong sa Sagay City proper sa nagbunggo sa ila ng Mendez nga mo naman ang gintunaan sang aksidente. Sa karon, padaan pa man ang investigasyon sang Sagay City PNP. Sa sininga panahon, importante ang ikayang lawas. Sa gumalikawar ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na abang mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga coffee mix, may kape ka na, may dulong ka pa. Balita alin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53 paapas pa ho. Kay Abrinica Bindel, kay Ligaya Abito, kag Grande Artiaga Santinas. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
sulod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kantayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,